Mga kapuso, ang masunod nga balita nagakinahanglan giyahan sa mga ginikanan ng ilang mga kabataan samtang nagatanaw. Isa ka patio sa Dueñas, Iloilo ang ginahimo palaotwasan sa nagabatsyag sang kailigbon nga lawas nun. Ang malain kay mga minor de edad pa ang nagahimo sini kag nakuhaan pa sang cellphone video. Yaring gintutukan ni Josel Huesca, eksklusibo. Nabalahog ba ng natabo nga iskandalo sa patio sa barangay Poblasyon de Dueñas, Iloilo? Naaktuhan sa pila ka mga osesero sang barangay ang ginhimo nga milagro sang duha ka tinuga sa ibabaw mismo sang pansyon. Natublag ang mga pumuluyo kag opisyal sang barangay kay ang naghimo sini mga estudyante kag minor de edad pa. Isa si Lola Luz Viminda nga naalarma sa nagakatabo na subong nga panahon. Duro ka katabo. Nga? Nga amo dai Dire? mga estudyante. Pati siya nakakita sang duha nga nagsulod sa patio. Pero ang malain, pila gali sa iya kasi Mario, hindi lang kontento nga makita kung sino ang nagsulod. Nagpanilag pa, kag luyag pa nga masaksihan ang himuon sang duha. May nangahas pa nga magkuha sang video. Bagay nga nagdugang sa iskandalo. Base sa investigasyon sang otoridad, mahimo dili nakapwesto ang nagkuha sang video samtang nagapakiglawas ang duha sa ibabaw sang pansyon. Naglawig sa masubra 1 ka minutos nga iya ginkuhaan. In good faith lang nga pakita lang tani sa barangay officials nga aksyonan ba lang amo na nga anong sitwasyon. Hindi na makita sa news team ang barangay Tanod nga ginatudlo amo ang nagkuha sa ebidensya. Nagpaiway si punong barangay Rimar Lamasan nga magpa-interview kag gintugyan niya sa barangay Kagawad nga amo ang chairman sang Peace in Order. Hindi na makasulod ang mga bata dyan. Namo sa galumpat sa klase, namo ti kapin mo sa ganun bihanay. Tabuay sa tinda, idirundiin. So pag udto adlaw, nago mo sa dyan. Aminado ang barangay officials kag barangay Tanod nga problema na inisadto pa nga ginahimo pala utwasan ang patio pero ang dako nga iskandalo sa karon kay nakuhaan sang video. Bagay, hindi mo na mo nabligas ng bantay. Kaya patio na yan, may dapat naman magbantay na yan. Galing kay? Di sakop sa poblasyon mo. Kaya karon daw, di natin mo yan magsakay kalibot-libot na bantay na mo na patay. Hindi naman na magbangon mo. Kaya yung buhay na kanto dahil. Tagsa ginahimo ang isa ka bagay may kaupod ini nga responsibilidad. Buwas aton hibaluon ang mangintikang sang otoridad kung paano nga hindi na ini masulit pa sa patio nga ginakabig sagrado. Josel Huesca para sa One Western Visayas.